DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabulig magpaniwag kay totong at kay intay. DTX Coffee Mix na was na piluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo update ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC, puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas update pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion. Sa Spore Biotics, kadalhay ang pag-ariya. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika, Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. when I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:06. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. #1, ang himpilan ng sambayanan.
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Lunes nga adlaw, Enero 27, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo, kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita. Si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sa D3 Bio sang Clinical di Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, masobra 300,000 kamatawo nagdagyang subong nga tuig suno sa ICPO. Sa dugang nga headline sa balitang lokal, dinagyang festival nag-level up subong nga tuig suno kay Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. Samtang Mayor Jerry Treñas ginpaginbulahan ang security forces para sa dinagyang task force sa closing kag awarding ceremony. Sa dugang nga balitang lokal, visibility sang LTO personnel sa Dinagyang Festival 2025 nakabulig sa pagpabilin sang road safety. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, 24 ka mga Pinoy gikan sa US nakapauli na may kangtanan sa illegal nga aktibidad. House panel imbestigahan ang padayon niya paglapta sang fake news. Sa balita international, gobyerno sang Brazil nagpabutyag sang pagkadismaya sa US matapos nga nag-abot ang dinosina nga mga immigrants sa ilang pungsod nga nakapusas. Sa ato naman balita sa patagsang sports, Boston Celtics ginlutos ang Dallas Mavericks sa ila kaugalingon o kon sa ila home court. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Manila Regional Trial Court ginpaboran ang petisyon nga ginpasaka ni Vic Soto bato kay Daryl Yap.
Kagamit ba no aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabagang mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatyan sa K5 News FM Iloilo. Apang sa mapamantalaan, buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:11, kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod yung mga balita lokal nga inyo mabatihan, igadulong sa kalwan sa klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko, nga bawal na ang mag-inom sa kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginabanta nga yara sa 314,200 ka mga tao ang nagdagyang subong nga tuig 2025. Ini ang ginpahayag ni Iloilo City Police Office o kun ICPO Director Police Colonel Kim Ligada sa ginpatigayon nga closing and awarding ceremony sa Iloilo Dinagyang Task Group subong nga aga Enero 27. Sulo kay Ligada nga tuman kadamo sa mga nagpadulong sa nga turista sa syudad sa Iloilo agud nga magdagyang kag tuman man kadamo sa mga Ilonggo nga naglagaw. Sulo pa kay Ligada nga nangin alerto ang kapulisan sa bilog nga Dinagyang Festival kag napabilin ang katawhay magluwas lamang sa pila ka mga insidente kasubong sa mga babayi nga na-involved sa dinamugay sa Mandurriao kag snatching incidents nga gintutukan naman sa Mulo Police Station. Sa kaangot nga balitang lokal, nag-level up ang Dinagyang Festival subong nga tuig o konsiling nga tuig 2025. Ini ang ginapabugal ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas sa ginpatigayon nga closing and awarding ceremony sang Iloilo Dinagyang Task Group subong nga aga o kun kaina sang aga Enero 27, 2025. Suno sa alkalde, nakita niya ang dako nga pag-improbaro kon improvement sa mga tribo subong nga tuig pinaagi sa ilaing grande nga mga performance. Dugang pa sang alkalde, gamay lang ang mga tribo subong nga tuig apang pirasahi ang ilagin pakita nga mga performance nga nagpawaw sa mga pumuluyo kag sa mga turista. Angot diri ginapabugal man sini ang Dinagyang Festival kag ginakalipay ang imbitasyon gikan sa Auckland, New Zealand sa syudad agud nga mag-perform sa ilang lugar nga ma-showcase o kon mapakita ang ginakabig world-class festival sang syudad sang Iloilo. Sa iban pa naton nga balita lokal, ginapasalamatan ni Mayor Jerry Treñas ang mga katapos ang Philippine National Police o kon PNP, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine Army kag iban pa nga mga force multipliers nga nagbug-os sa Dinagyang Task Group agud mapabilin ang matawhay nga selebrasyon sa Dinagyang Festival 2025. Suno sa alkalde nga dako gid ang nangin katungdanan sa tanan nga ahensya sang gobyerno agud nga mangin orderly ang pagselebrar sang Dinagyang subong nga tuig. Dugang pa sang natungdan nagakalabutan man ini sang pulaw tubtob alas 2 sang kagahon nga magbantay sa syudad agud nga o kaupod ang task group agud nga mangin updated sa mga nagakatabo kadungan sang kahiwatan. Angot diri ginpahayag ni Treñas nga dalayawon gid ang efforts nga ginhimo sang tanan nga ahensya sang gobyerno nga pagbuligay sa Dinagyang festivities. Sa dugang nga balita, napabilin ang road safety sa mga dalanon kadungan sang paghiwat sang Dinagyang Festival 2025 sa syudad sang Iloilo sa bulig sang visibility sa mga traffic enforcers sang Land Transportation Office kon LTO Region 6. Lakip man sa ginchekyar ang mga dokumento sa mga motorista kag pagpahanumdom sang regulasyon kag polisiya sa dalanon. Nagapasalamat naman ang nasambit nga talatapan sa nangin kooperasyon sang publiko sa ila operasyon. Nahibaluan nga ang LTO Region 6 ang ginapangunahan nanday Regional Director Attorney Gaudioso Hirospan II kag Assistant Regional Director o kon si ARD Jack Kunlo. Philippine Standard Time, alas 6:15, ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian. Igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C laming pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makaliko kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hobin gihapon ang itsura. Nagpanindugan si
Or hindi pag-itularar sang Iloilo City government ang pagpamuyayaw sang singer nga si Juan Carlos Labajo sa isa ka event kadungan sa Dinagyang Festival 2025. Suno kay Mayor Triñas nga nakaabot sa iya igturapangod ang impormasyon angot sa pagpamayayaw ni JK sa iya nga kanta nga Ire. Sa iya nga appearance sa isa ka event sa Dinagyang kag wala siya sininanamian. Dugang pa niya nga ginapakasini ang pangalan sa isa ka stall sa Dinagyang Food Festival. Baon nga kalain nga makita sa mga turista kag hindi ini nagakaangay sa isa ka religious nga okasyon. Sa karon ginalantaw sa alkalde kung ano ang mahimo sang syudad sa akto nga ginpakita sang nasambit nga singer. Samtang nanindugan si Fred de Serios, driver sang 10-wheeler truck, kag residente sang Talisay Negros Occidental nga mahinay ang iya pagpadalagan sang truck, sang natabo ang aksidente sa Barangay Takas, Haro, Iloilo City, kaina sang kaagahon. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Serios, yara siya sa insakto nga lane, kag iya nalanggin kakibot nga nasumalang siri ang pribado nga salakyan, kag bumunggo sa truck. Nahibaluan nga gikan sa Dumangas kag padulongkot na ni si Serios sa distrito sang Molo agud deliver sang plywood. Samtang yara naman sa 8 ka mga sakay sang Mitsubishi Mirage o kon pribado nga salakyan ang napatay. Ang masulod naman nga mga balita nga inyong mabatyan, igadulong sa kaluan sang Klinika DTX 500, ang palay leaves with sugarcane extract. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang gagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulogon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Sa dugang panaton nga balita lokal, nagsaka na sa duha ang patay matapos nga magbungguanay ang pribado nga salakyan nga Mitsubishi Mirage kag 10-wheeler truck pasado alas 4 kay na sang kagahon sa Barangay Takas, Haro. Nginbawian sa kabuhi ang driver sang pribado nga salakyan nga si Kim Joseph Sumagyo, 22 anyos, second year college sa St. Teresa College, kag tumandok sang Santa Barbara, kag isa sa 7 kasakay sini nga si Rizalyn Anakan, 24 anyos, estudyante sang Iloilo Science and Technology Main Campus sa kursong Education kag residente sa Barangay Cayos, Dumangas. Sa pagpangusisa sa K5 News FM Iloilo sa area kung saan nagluntad ang aksidente, ginpahig sa nakakita nga si Elias Nunoy nga gikan sa direksyon sa pabiya ang salakyan nga may karga nga 8 ka pasahero, samtang gikan naman sa lanit ang truck. Samtang wasak ang gisalakyan tugas ang impact sang pagbugaanay kung saan lunsay gindala sa ospital ang 8 talan ka masakay sa nasabit nga pribado nga salakyan. Dugang pa nga antes matabo ang aksidente, nagpost pa si Anakan sa iyang Facebook stories sang Laragway nga nagakapot ini sang inasal nga may background sang baybayon, kag ang isa naman sa ang video sa isa ka DJ kung saan napalibutan ini sang mga tao nga nagasaot. Ang iban pa nga mga biktima ginkilala nga sanday James Lawrence Susiro, 18 anyos, estudyante sang Iloilo Science and Technology Main Campus, residente sang Santa Barbara. Von Cedric Mabugat, 27 anyos, residente sang Dumangas, samtang wala pa mahibulaan ang pangalan sa iban pa nga mga biktima nga padayon pa sa karon nga ginabulong. Ginapahig naman nga halin sa isa ka bar sa ICC sa distrito sa Mandriao ang mga biktima antes na nagluntad ang aksidente. Sa piyak nga bahin, wala ginalauman sang Iloilo City Government ang masobra 6,000 katao nga nagpadulong sa Sunset Boulevard agod nga mag-park shot kadungan sang Dinagyang Festival 2025. Suro pa kay Iloilo City Mayor Jerry Pitreñas, tuman kadamo ang tao, tubtob kaagahon nga ginpadeployan pa sini sang kapolisan agod gid lamang mapasiguro nga wala sang kinagamo nga matabo sa nasambit nga area. Dugang pasang natungdan, nagtawag ini sinilang gid nga aga kay Department of Public Works and Highways second DPWH 6 Regional Director Sunny Boy Oropel agod nga hingyoon o kon request ang partial turnover sa syudad. Pinaagi sini mahimuan sang ordinansa sang City Council ang area agod nga mapasiguro nga ma-manage ni sang maayo kag masiguro ang safety sang tanan nga nagapadulong diri. Nahibaluan nga ginbuksan ang Sunset Boulevard sa publiko sang tinalakdan nga Enero 24 nga ginpangunahan naman ni former Senator Franklin Drilon nga amo ang nanginpalagyan agod nga matukod ang nasambit nga proyekto. Philippine Standard Time, alas 6:21. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga Balitang National.
Ginadulong naman sa kaluan sang klinika DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis. Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mandamo lang ang mga balatian sa panit kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Ginkumpirmar ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Viga nga 24 ka mga Pinoy gikan sa US ang nakapauli na sa Pilipinas may kantanan sa illegal nga aktibidad. Kadungan sini nagapanawagan ang Philippine Embassy sa Estados Unidos sa mga undocumented Filipinos nga voluntaryo na nga magpauli o kon magsugod sa pagproseso sa ila immigrant documents antes magsugod ang mass deportation plan sang ni US President Donald Trump. Sa dugang balitang nasyonal, pag-aumpisahan subong Lunes o kung subong adlaw Enero 27 ang investigasyon sang House panel na tuhoy sa paday nga paglapnag sang fake news, disinformation campaign sa social media kag troll farms. Iga-launch ang investigasyon kasunod sang panawagan sang isa ka legislator nga imbestigahan ang mga vlogger nga nagapalapta sang fake news nga may katuyuan nga gubon ang reputasyon sang Quad Committee. Luyag man sang hearing nga mahibaluan kung sino ang yara sa likod sini agud nga maplastar sang proposal para sa regulatory framework sa paggamit sang social media. Ang mga tiglawas sa representative gikan sa nagkalain-lain nga mga social media platform ang ginaagdaman nga magpaatag sa ilatag sa mga polisiya na hanungod sa fake news, cyberbullying kag mga harmful content. Ini nga bayan sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh para priska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Arestado ang isa ka Chinese national sa Ninoy Aquino International Airport o kunaiya matapos nga magpresentar ini sang piki nga work visa. Sa pahayag ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado subong orsang Domingo, yagin hingadlan ang suspect nga si Lee Xuan-jun, 23 anyos. Naaresto si Lee sa Enero 22 sa NAIA Terminal 3 antes ang iya flight padulong sa Guangzhou, China. Sunod sa mga records ng BI, ginkanselar ang working visa ni Lee matapos nga matugiban nga nakuha niya ini ang visa gamit ang petisyon gikan sa fictitious employer company. Dugang pa sang commissioner ng BI nga ilan na gindeport si Lee kag gindugang ang iya pangalan sa immigration blacklist para nga hindi na siya makabalik sa Pilipinas. Kag sa ato naman pinakaulihing balitang nasyonal, magapatukod ang Department of Agriculture o DA sang 99 o 99 ka mga cold storage facilities para mapalawig ang shelf life sa masuplaya. Nalaki pang ini nga pagpatukod sa 3 billion pesos nga proyekto sa nasambit nga talatapan. Magalawig sang 18 tubtob 22 ka bulan ang pagpatukod sang mga facilities o sang cold storage facilities. Posible naman nga makagastos ang gobyerno sang 1.5 billion pesos nga budget para diri. Balita International. Sa ilo naman kita sa detalye na sa aton balita international, ginadulong sa kalawan sang extend the food supplement for men with maca and clavo waska. Para sa permilang ginakapoy, kag madasig kapuyon, mga maluya ang tuhod, mag-extend the food supplement for men. Bastante inis amino acids kag phytonutrients nga ginapaayo ang sirkulasyon sa aton dugo sa lawas. Para nga perme aktibo kag dugang nga kusog sa bilog nga adlaw, mag-extend the food supplement for men. Nagpabutyag sa pagkadismaya ang gobyerno sa Brazil kag gintawag nga flagrant disregard matapos nga magabot ang dinosina ka mga emigrante nga gindeport gikan sa US nga nagabot sa ilang pungsod nga nakapusas. Nagpangayo naman ang Foreign Ministry sang patag gikan sa US bangod nga makahuluya nga pagtratar sa mga pasahero sang eroplano. Naibulaan nga sang naghugpa ang eroplano sa northwest sang syudad sang Manaus. Ginmanduan man sa mga otoridad sang Brazil ang mga opisyal sang US nga kuhaon gilayon ang mga pusas. Ginapayag nga sang gobyerno nga 88 ka mga taga-Brazil ang sakay sang eroplano.
Liton kita sa dugang nga balita sa luwas ang pungsod. Patay ang 13 ka mga soldado sang Democratic Republic of Congo sa nagluntad nga engkwentro batok sa mga rebelde nga katapos ang M23. Ginpahayag sang South African military nga siyam sa mga soldado ang napatay sa engkwentro subong man ang 3 ka mga Malawians kag Uruguayan sa Goma, Eastern DR, Congo. Magapatawag naman sang pagsinapol ang United Nations sa UN Security Council matapos ang nagluntado ko natabo nga engkwentro. Balitang Sports. Sa detalye naman sa balita sa patag sang hinampang, ginadulong naman sa kaluan sang klinika Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o Probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spore Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified Probiotics. Gintambakan sang Boston Celtics ang Dallas Mavericks sa 15 puntos nga abanse sa score nga 122-107. Ginpangunahan ni Celtics superstar Jason Tatum nga nakapagkit sang 24 puntos nga may 8-22 field goals. Sa pihak nga bahin, sa nalutos naman nga Mavericks, ginpangunahan ini sang ila veterano nga superstar nga si Kyrie Irving nga nakapagkit naman sang 22 puntos. Samtang yaraman sa gihapon sa ikaduha nga pwesto ang Celtics sa East Division nga may 34-14 win-loss record. Angot diri ang nalutos naman nga Mavericks ang nagpanaog sa ikasyam nga pwesto sa West Division nga may 24-22 win-loss record sa nagapadayon nga 2024-2025 National Basketball Association regular season. Balitang Entertainment. Sa ilo naman kita sa aton balitang entertainment, ginpaboran sang Muntinlupa Regional Trial Court kon RTC ang writ of habeas data petition nga ginpasaka sang batikan nga TV host comedian nga si Vic Soto batok sa movie director nga si Daryl Yapa. Ang desisyon ang ginpagwasang korte sang Enero 24, 2025 nga pirmado ni presiding judge Lisel Aquiatan. Ginmanduan sila ni Yap nga kaksunin sini ang 26-second teaser sang biopic film nga The Rapist of Pepsi Paloma sa tanan nga online platforms. Matandaan nga ginmeet lang ang ngalan sang Itbulaga host nga si Vic Soto sa kontrobersyal nga teaser sang pelikula ni Yap. Sandig sa korte, hindi sakto o kung hindi insakto ang paggamit sang impormasyon sa teaser bangod sa pagpakita sini nga hindi verified ang istorya sang duha ka nagtaliwan nga individual nga sanday Pepsi kag Charito. Kinpahanugutan sa gihapon si Daryl sang korte nga magpadayon sa produksyon kag pagpagwa sang The Rapist of Pepsi Paloma. Importante nga pahibalo sa tanan nga mataga-Sara Iloilo nga luyag mag-avail sang libreng konsultasyon sa inyong mga ginabatyag nga balatian magupod sa medical mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes inang adlaw sa gymnasium sang Sara sa Plaza. Ang apang bawod nga limitado lamang ang pwede makiter sang aton nga mga klinika consultants magpa-reserve na sang inyong slots magkadto lang sa estasyon sang K5 News FM Sara nga nahamtang sa sulod sang 2nd IPMFC o kun Iloilo Provincial Mobile Force Company headquarters sa Barangay Zerodo kag magkuha sang inyong priority tickets o kun magkontak sa cell number 0994-441-7685. Libre nga konsultasyon kag mayaraman sang libre nga bulong para sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio kag DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hulobaton 18-10 nagasaling, ang Ginoo pareho sa mabakod nga turi kag sa iya nagadangop ang mga matarong agud hindi sila maano. Philippine Standard Time, alas 6:30. Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast.
Mga ka-K5, thank you so much sa aton maukod nga tagpalamati dara kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz, sa aton nga WVTC akan Western Visayas Transport Cooperative, akan WVTC Patrollers, sa mga mobile taxi patrollers sang K5 News FM nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa aton man nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7, and of course ang amon bagong nga account, K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Makitad kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Ang D3 Bayo Evening Newscast, Boy Lugman nga ginadulong sa inyo ni K5 Bri Espiha Umalay nga nagapalangga gid sa mga taga-Banwa Sampututan. Bantayan man ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7 to alas 9 ang palatuntunan phone palupod kay K5 Troy Tisoy, alas 9:30 to alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 to alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gyapon kami ang inyo mga tagbalita sa K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alaga, dako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa